Manila Broadcasting Company. Sa balita. Comment. Para sa dugang nga ihibalo, mag-contact lang sa Panili sa telepono 4583196 o kung mag-text sa 0942-366-9089, makitaan sa SJ Building Santa Clara Drive, Bandalagan, Bacolod City. Timbangan sang katarungan sa kasaysayan. Animal ka, Jack. Ginghapos mo ko ni sa nagatindong nga cross. Animal ka, Jack Balaan! Isa man ka pamilya sang demonyo ang nagapuyo sa imo lawas. Ubuson ko sila palayas! Kapoy na ako sa kamo. Luya ko nang maglinog ang kabuhi ko. Pero mintras may pareho sa mga demonyo, hindi ako maglinog. Padayon ako sa pagpangita sa inyo. Isa-isahon ko kamo. Dulong sa impyerno. Jack Balaan, Birador, kaaway balasas ang kasuguan o kung baganihan. Jack Balaan, Birador, isa naman kaproduksyon sang MBC, DYEZ, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang alpha at beta nutrients sa mangosteen ay mainam na gamot para sa may mga problema sa baga. Kaya ugaling uminom ng Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea para makaiwas sa sakit na TB. Dr. Alfred, Pure Mangosteen. One day, isang araw, ay napansin ko, toothpaste na binili ko sa fluoride, bitin ito. Kaya ang leading brand Balaan, hindi tanan may maximum fluoride. Gani Mrs. Mag-Unique Toothpaste. Tanan may maximum fluoride protection batok sa tooth decay. That's why kaya ngayon, unique ang toothpaste ko. Kahit anong kulay, maximum fluoride ito. Goodbye sa tooth decay. Unique toothpaste everyday. Unique Toothpaste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. TTX 500. Laylay de la Cruz, taas ang akon nga sugar, 375. Saan nag-inom ka? DTX 500. Ilan na lang subong imo sugar? Tigi ka namin isang DTX 500, 165. Sa dugo ko man, 120/80. DTX 500 na gito. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod
man sa gihapon. Padayon action radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon action radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon action radyo. Pagkolon kag negrosanon inyong pamatian.
Isog sa lawas siya. Ang imo amay, ang isa sa pinakamasaligan nga birador ni Madam. Madam, ang kwarta ang nahatag ni Valentin kay Madam. Tungod sa maayos ini nga trabaho. Pero tungod sa imo, nagbulagay ang banas ni Madam kag ni Valentin. Man, ayuhay kami ni Valentin, Jack. Kag kilala ko ang kalidad niya. Kung nga ang sang wala na siya kay Madam, kag nagkontrahanay na sila, diri siya sa akon. Kag may gintrabaho siya, nga nagmadinalagon man. Abi mo, Jack, nagalupok na sadto ang ngalan mo. Pero hindi luyag ni Valentin nga magpadayon ka sa amo sina nga trabaho. Kay nabala ka siya nga base kung ano ang matabo sa imo sa pila ka adlaw. Kahibalo ka naman sang isa ka amay, mapinalanggaon sa anak. Kag palangga kagid sang imo amay, Jack. Kag hindi siya luyag nga may malain nga matabo sa imo. Kung pwede palang gani, hindi siya gusto nga ang iya na agyan sa kabuhi, maagyan mo man. O galing kay amo lang na. Wala na siya sang mahimo pa. Kaysang makilalahay ka mo, amo na sina ang trabaho mo. Sunod kagid sa iya. Hindi natali ako luyag ng istoryan pa ang partisa ko na may Montesa. Kaya nagalalain ang akong buod kung madumduman ko siya. Hindi balikawan nga masupuan ako. Wala na nga ako na may. Magpahuway na siya. Hindi na lang natin siya pag-istoryan, Montesa. Okay. Okay. So sorry, Jack. Sige, well, lain ang istoryan natin to subong. Lain na lang ang istoryanta. Basi, maluyagan mo ang istoryanta. Kamot ng kamot. Baka naman kasi ang soap mo. Papaganda lang. O ito ang soap mo. Second plus, ang nasa. Ang Second plus, herbal soap. Na nakakagaling bawas na ito. At antioxidants naman. Sa ating Second plus, herbal soap. Na puro maganda. Second plus, herbal soap. Hindi lang pa maganda. Magandado ka pa. Mga misis, ngayong bagong taon, may chance kang manalo ng 1 million pesos. Kaya ipuli na ang White Detergent Smart Dishwashing Shield Bath Soap. Unique toothpaste, White Rose Coaching Whitening Soap at Starbucks Hardens and Wrapper. At laging makinig. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw
istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang bituon Mga balita nga may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolon man sa gihapon Madayon aksyon radyo Bakolon saludo sa imo Hindi na ako Montesa. Nagpaway na ako sa musirang nga trabaho. Luyag ko ng mga buhi sang malinong. Na istaran ko na sa prisuhan ang nahimo ko nga mga sala. Bisa matuod, wala matapos ang kaso ko pero nakatender na ako sa prisuhan. Kag hindi na ako luyag maghimo pa sa sala para lang magkakwarta. Okay. Sige. Wala akong sa mahimo kung hindi ka na. Pero luyag ko lang ipahibalo sa imo. Nga kung may ipatrabaho ako sa imo, hindi na ini pareho sang una nga trabaho. Gobyerno ang nagakontak sa akon kung may ipatrabaho sila. Ha? Anong buot mo silingon? Nami nga trabaho, Jack. Makakwarta ka na, may protection ka pa. Kag wala gid problema tugod gobyerno ang kakontrata ta. Montesa? Oo, Jack. Anay ka? Hindi ko makuha ang buot mo silingon. Grabe na ang pagduging sang droga subong Jack. Kag ang gobyerno nabudlayan na sa pag-away sa droga. Tungod ang involved dalagko nga mga tawo. May mga opisyal sa gobyerno kag kun ano-ano pa dira. Kag may arang nga opisyal pagit sang pulis kag iban pa nga mga opisyal sang puwersa sang atong gobyerno. Kung madakpan man sang otoridad, makapiyansa. Hindi gani. Madismiss ang kaso. Tungod may connection sila sa korte, kag makahire sila sa mga lagting nga mga abogado. Gani ang gobyerno nabudlayan na kung paano sulbaron ang problema sa droga. Kung nga napinsara na lang nila, nga basta sigurado nga involved ang isa katao sa illegal na droga, tumbahon na lang. Ha? Oo, Jack. Simple. Patyo na lang. Tungod kung dakpon kagasuhan, makagawa man gihapon. Kag kung makagawa na, mabalik man gihapon sa bisyo kag sa ila negosyo. Gani, mas maayo nga patyon na lang. Trabaho na sa pulis, Montesa. Hindi luyag ang nag-contact sa akon nga mamantsahan ang ngalan sa pulis. Amo ko nga ginkontrata nila ako. Tungod may mga tao ako ang gambito nila para malikidar ang mga tao nga luyag nila tumbahon. Montesa? Oo, Jack. Sa kada tao nga ipatumba nila, mabayad sila. Depende sa kalidad sa tao nga ila ipatumba. Ang bayad nga ihatag nila, kung daw ano kadako sang tao nga ipatumba, well, dako man ang bayad. Pero kung daw sip o non man lang, gamay man ang ibayad nila. Depende, Jack. Kagabi mo ginbaton ko ang offer nila sa akon. Hindi tungod sa kwarta. Kundi luyag ko man nga makabulig para matapna ang illegal nga droga sa atong pungsod. Tungod na luoy na ako sa mga biktima sa mga illegal nga droga. Kadamo na gid sang adik subong. Wala pili. Bata, tigulang, istambay kag profesional, nagakalulong sa illegal nga droga.
Kag samtang nagadamo ang puser. Samtang nagadamo ang nagapalapta sa illegal nga droga. Mas na nagadamo ang pamilya nga nagakaguba. Kag daw ginakumos ang kasing-kasing ko, Jack. Di ko'y naman baton. Hindi ko mabaton. Nga ang mga wala alimo nga mga kabataan, kinaguba ang utok tungod sa droga. Madamo ang mga kabataan nga nagakadulaan sa puturo. Madamo sila, Jack. Naluoy ako sa mga kabataan ngayon na kanina pensaran ko. Pensaran ko. Mabulig sa atong gobyerno. At the same time, makakwarta man ako. Kag mga tinawo ko, kag ang pamilya nila. Pero abi mo, Jack, daw hindi gid masaligan ang mga higot ko nga mga tao subong. Kalayo lang sang ikasarang nila ikumparar sa ikasarang ninyo sang imo amay nga si Valentin. Gani ang rason. Ina ang rason, Jack. Kung naagin kontak ko ikaw. Kay basi pa lang bala siling ko nga magupod ka man sa akon. Ikaw ang himuon ko nga team leader sa mga tawo ko. Luyag ko ng mga buhis sa Malinong Montesa. Luyag ko mga buhis ang normal. Inawala na sa nakabalakan pa. Okay man ina, Jack. Yes, conforme man ako sina. Kag nalipay man ako nga nakapaminsar ka sina. Pero ang ginakabalakan ko lang, gabasi man bala, hindi maglinong ang kabuhi mo. Tungod may ara luyag nga, gamuhon ka. Nagkambal kasi na. Hamon, Tessa? Ang nagbira sa imo, Jack. May ideya na ako kung sino siya. Kag kung ano ang ilang motibo. Takot ka ba sa diabetes? Mag Dr. Alfred's Green Coffee ka na. Gawa sa organic green coffee. Yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati ang namon ginasanligan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon
tag sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabsan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon.
padayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo. Mga abiyan, sundarin niyo sa pagmamati ang ikaduhang nga bahin sa kabuhi ni Jack Balaan. Diri sa atong palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Ginsulat ni Nonoy de la Cruz. Isa paginta produksyon sang DYEZ sa Bacolod. Aksyon Radio. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo.